Row 2. Speech feedback and browse by touch suspended. Sige, sa liwat. Good morning sa tanan. Good morning sa mga tune in na sa ilang mga radio diri sa aton nga diri sa 144, 125 kag sa magabiyo pa sa aton nga live karon. Sa nagabiyo na sa magabiyo dugay sa aton nga live kag sa mga biyo pa karon sa aton nga live sa RCCM, Jesus is my Redeemer. Good morning. So, amo na niya ang pagsugod sa aton nga special week. Ini, in connection sa lima ka tuig yung anniversary sang RCCM ministry sang Radio Communication Christian Ministry. Tayo ko nalipat would like ka sa acronym. Sige. So, ini wala sang sharer, no? Wala sang ang ma-expound lagi damo ang mga controllers. Magasugod din siya sa May 6 subong asa sa May 17. So, mo ni siya, no? Ang aton nga subay sa kasimana kapag sang special week nato, no? In connection sa anniversary sa RCCM. So, ako ang first time mo ako nga nag-una ba? Pero sige lang. Sa muli sa katong Ginoo, I know nga i-guide ako niya nga ma-share ko sa inyo nga nagapamati sa niya aga kung ano mala ang luyag nga ipaabot sa mga pulong sa aton nga Ginoo para sa aton sa mga nagapamati kag sa iya mga katawhan. So, sa liwat, no? Magasugod na nga aton nga morning prayer with Bible sharing, pero wala kita sang sharing kundi nga sa siling ko na solo nga ang controller lang ang mga expound kag mabalandong sa sining nga verse. So sa pagpamalandong sa sining nga controller, ang nagapamati gina-encourage man nga magpamati sa sining nga pulong kag kabay nga maging bukas ang aton nga mga pakunahuna kag ang aton nga tagipusoon kag kabay nga ini magapabilin sa aton nga mga balansyagon kung ano bala ang luyag nga mensahe nga ipaabot sa aton Ginoo para sa aton. So before ta mag-start sa aton nga dikoton sa sining aga, mamati na kita sa aton nga pangbukod nga bahanon nga i-play sa aton ni Sister Strawberry. Kinabuhi mo, niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo, wala'y kalipayan, kung siya wala, imong kilinan. Una-una gayon ang kinabuhi mo, kung siya wala kanimo. Una-una gayon ang kinabuhi mo, kung ikaw halayo sa Ginoo. Kapait kita
kinabuhi mo kung sa wala kanimo. Una-una gayon ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Una-una gayon ang kinabuhi mo kung sa wala kanimo. Una-una gayon ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Salamat gid sa sining bahadon nga atong ginabatian sa sining aga, no. So huna-hunaon ta gid ini ginapanumdum kita no nga dapat hunahunahon gid naton kung ano bala ang nakata sa atong kinabuhi kung wala kita sang Ginoo. Kag mas manami kung ang aton Ginoo iupod na to sa aton kabuhi kay kung ang Ginoo among sentro sa aton kabuhi, may na siya mag-lead sa aton kung ano ang aton nga maayo nga obrahon, kagamo na siya mag lead man sa aton kung bala ang isaktong dalan nga aton nga ginaagihan o kung hindi. So this time, magpangamuyo kita sa pagbukas sa aton nga likoton, no, sa sining aga sa aton nga morning prayer with Bible sharing. Pero sa siling ko na ang magdalagid lang sa sining likoton sining aga amo lang gid ang controller. So kami ang maga-expound kag hatag sa amon nga paghangop sa bulig sang Ginoo kung bala ano ang luyag niya nga ipaabot nga mensahe sa mga nagapamati sa siningation. So mga muyo kita sa pagpangamangayo kita sang kaalam kag paghangop nga nagikan sa atong Ginoo kay kung ako kay balugid niya kun ako lang wala gid ako sa igo kay kasarang sini. So mga muyo kita, Father in Heaven, Ginoo, salamat sa ningation nga kami nagtipo naman sa imong Ginoo agod sa pagpamati sa iyong mga pulong sa sininga aga. Ginoo, salamat gid sa imong pagpantay sa amon nga katulugon nga gabi. Kag kami nakamugtaw naman Ginoo nga meron naman sang bag-o nga kaagahon Ginoo. Upayiman kami Ginoo, binigyan nga among ilikoton sininga aga nga wala sang mangin sablag Ginoo. Kag ikaw na Lord ang maalam sa akon. I-guide ako Ginoo, tagay ako Ginoo sa imong kaalam, paghangop Ginoo. Agod nga mahangpan kung ma-share ko yung mga pulong. Kung ano bala ang luyag niyo mga ipaabot nga mensahe sa imong mga katawhan Ginoo na binigyan sa makabati sa sininga pulong Ginoo kag kabay pa Ginoo nga nga pulong magapabilin sa amon nga mga baratyagon Ginoo. Kuligid kami Lord nga mangin bukas sa amon nga pagunahuna kag mangin bukas man amon nga mga kasing-kasing Ginoo sa pagbaton sa imong nga pulong Ginoo. Ikaw na Lord ang maalam sa akon, tuon ko wala ikaw, wala gid ako sa ikasarangan sa tanan Ginoo. Initanan ginabalik ko sa imo Lord, gamit ako ang kadayawan kag pagpasalamat paagi sa imo bugto nga anak ka sa Jesus ngamon Ginoo. Amen. So, sa liwat, good morning sa mga late nga nakabukas ng radio. Good morning sa inyo tanan. Kag sa mag-view, kag sa nag-view na sa aton nga live nga aga. Good morning. Ang aton gali nga verse nga pamalandungan sa nga tior aton ginkuha sa libro ni Isaias, ni Prophet Isaiah, kapitulo 30, versikulo 18 kanang siling
Isaiah chapter 30 verse 18 nga nagasiling, pero nagahulat ang Ginoo nga magpalapit kamo sa iya agod kaluoyan niya kamo. Handa siya ipakita ang iya pagkabalaka sa inyo kay ang Ginoo matarong nga Dios kag bulahan ang tanan nga nagasalig sa iya. So may ningaton nga verse no nga pagpamalandungan sa siningation. So di nato makita no kung ano ang kaayo sa aton Ginoo. Kung paano siya nga naghulat sa iya mga katawhan sa aton. Naghulat siya sa aton nga kita magbalik sa iya. So diri ginapakita kung ano kadako sa gugma sa aton Ginoo sa aton nga bisan kita katawhan nga makasasala sa gihapon ng aton Ginoo nagahulat sa aton nga pagpanumbalik sa iya kung saan kita magbalik sa iya. So amo na no nga wala sa pa nagbalik ang iya anak diri no agud sa pag agud sa pag hukom sa aton tungod kaya nga aton Ginoo nagahatag sang malawig nga tsansa para sa iya mga kaanakan. So grabe makita ko ano kadako sa gugma niya no kati nagahulat siya sa aton nga magpalapit kita sa iya kay kadamo na gid subong sa katawhan nga nawili na sa iya sang kalibutan, nalipat na sila nga mayara kita nga Ginoo nga amo ang aton nga sarang nga dalangpan, amo ang aton nga mabakod nga palalipdan. So mayara sa aton nga nawili sa kalibutan or nagasalig sila sa ilay kasarang. So nalipat ang katawhan nga mayara kita galing Ginoo na nagahulat lang sa aton nga pagpambalik sa iya. So ano bala ang luyag sa aton Ginoo nga malambalik kita sa iya kag kita maginulusol sa aton nga mga nahimo nga sala. Kay paano bala kita makabalik sa aton Ginoo? Paano bala niya kita nga batunon sa iya nga mga kamot? Kulang isa ka tawo maginulusol sa iya sala kung kita ngayon sa kapatawaran sa atong sala kag mag-angkon kita sang personal nga relasyon sa atong Ginoo. Atong Ginoo magakalipay gid sina kag ang atong Ginoo naliyagad gid niya ko na iyang anak magpanumbalik sa iya kay tungod nga sa kadako sang gugma sa atong Ginoo di ba lagi padala niya ang iyang bugtong anak agod sa paghugas ang aton mga sala. So, hindi siya maluyag nga may malaglag nga tawo. Hindi siya maluyag nga may magpalayo sa iya. Tungod kay gintugan niya kita, kadako kayo sa iya nga pagkabalaka para sa aton. So, kung nangakon kita manumbalik sa aton Ginoo, ginapakita na niya sa aton kung ano ang iya nga kaayo sa aton. Napakita niya sa aton kung ano ang mga pagpakamaayo. Kag kung kita manumbalik sa aton Ginoo, makaangkon kita sa kadalagan, kaupod sa aton nga Ginoo, sa Kristo. Pero kung kita magapadayon sa palayo sa aton Ginoo, maangkon naton kung ano ang nagakadapat para sa aton. Ang mga tawo nga nagapadayon sa pagkabuhi sang hindi matarong, mayroon nga reward nga nagahulat para sa iya. Pero sa gihapon ng atong Ginoo, mapinatawaron, hindi matakos kung ano kadako sa iya gugma nga ginahatag para sa aton. Amo na gani no nga nagahulat gid siya sa aton kag kag ang ginambal diri no nga ginahulat lang niya kita magpalapit kita sa iya kay agod kaluoyan niya kita. So, ano man yung mga trials nga nag-aabot sa kabuhi naton, ang aton Ginoo nagapanawag na siya sa aton. Kung kay isa, abita, gintugot na matabo para sa aton. Abita, ginapabayan ta sa Ginoo, abita, sirutan kita, kundi nga, wala kita ginsirutan, kundi nga, ginatawag kita sa aton Ginoo nga magpalapit kita sa iya.
ang mga hitabo sa kabuhi naton, kung natawa naton, may mga purpose nga gin-allow na sa Ginoo nga matabo sa aton tungod kay nagapalayo ng iyang mga kanakan sa iya. Ang tawo wala na sang panahon sa iya bisan pagani sa pag simba. Sa masami masili nga sigda sa tanan ko masimba. Wala ko ni akon nga lubraw ano kay importante ni so wala sa may labing importante kundi nga makahatag sa kadayawan kag magpasalamat sa aton nga Ginoo. Ano na bala ang luyag nga ibalik, ano bala ang luyag sa Ginoo nga aton nga ibalik sa iya ang kadayawan kag pagpasalamat kay kung aton na nga himuon ina makahatag gid sang kahamuon sa aton Ginoo. Kag ang aton Ginoo kung kita magbalik sa iya, kung kita maginusulo sa aton mga sala, magpaka sa patawad sa iya, kung kita meron lang relasyon sa aton Ginoo, ang aton Ginoo nagakabalaka gina sa aton. Kag katungod kay ang Ginoo matarong nga Dios no, kag bulahan kita kung kita magsalig sa iya. Amo na gani no nga wala pa nagbalik si Kristo no agud sa paghukom sa aton tungod kay ang Ginoo nagahulat sa aton. Ginambal diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 9. Suno sa ginahuna-huna sang iban nagapatumbaya ang Ginoo sa pagtuman sa iyang promesa aton matuod. Wala siya nagapatumbaya kundi nagahulat siya nga maginusul ang mga tawo sa ila mga sala. Tungod nga hindi niya luyag nga may mawala. So amo na sa aton makita kung ano kadako sa gugma sa aton Ginoo. Amo na ganino nga nagahulat siya sa gihapon. Asa subong nagahulat siya sa gihapon nga ang tawo manumbalik sa iya. Ang tawo maginulusol sa ila mga sala. Grabe kalawig no, hindi siguro kung sa mga tao ni maano ka nimo magtas ka siguro mo kung tao lang ni nga aton ni Ginoo mo tas siguro kalawig sa pasensya natag ko sa ila wala gid gyapon man. May mga tao gyapon nga nagapabilin sa paghimo sang di matarong sa pagpalayo sa aton Ginoo or gamay na gani isa nga mga trials nga nagaabot sa kabuhi naton nagabuhi to dayon sa Ginoo so hindi nang Ginoo luyag sa amo sina kundi nga luyag sa Ginoo nga ang aton nga pagtuo kag pagsalig ihatag naton sa iya anuman nga mga pagtayog naton ihatag naton idangop naton sa iya kaya nga aton kay kun kita magdangop sa aton Ginoo makaangkon kita sang katawhayan I know nga hindi mahapos nga magpanumbalik sa aton Ginoo. Kasi syempre kung magbalik na kita sa aton Ginoo, talikdan tang taranta mga na kinandan nga nahimo, talikdan naton ang aton nga namatan. Tungod kay ang aton nga mga nahimo, kalabanan hindi nakapahamuot sa mata sa aton Ginoo. Amo na ganino nga gina-encourage kita sa sining nga verse no nga maghinulsol sa aton nga mga sala sa tang hindi panguli ang tanan na kita manumbalik na sa aton Ginoo kaya nga aton Ginoo nagahulat lang sa aton amo na kadako sa iya nga gugma sa aton nagahulat lang siya no nga ang iya katawhan magdangop sa iya kaya nga magalit diri no sa Isaiah kapitulo 45 versikulo 22 magtangop kamo sa akon tanan kamo sa bug-os nga kalibutan agud maluwas kamo kay ako Dios kag wala sang iban pa. So sa mismo nagkambal nga magdangop kita sa iya kay wala sang iban nga makabulig sa aton kundi nga aton nga Dios kit lang ang Dios naton nga nagduga ang Dios naton nga amo ang naghimo sang tanan, nagtugas ang kalibutan, nagtugas ang iyang mga katawhan. Kita ang mga tawo, may kita nga special nga bahin sa tagipusoon sa aton Ginoo. Galing kay hindi tabi ka naman ma-appreciate mo ang ginahimo sa aton nga Ginoo para sa aton. Kung kaisa may mga plano nga aton Ginoo nga ginapaabot sa aton, pero baliskat ang aton nga ginaobra. Kani kaya mo na gani tungod sa pagigugma sa aton Ginoo tungod sa kadako sang iyang
gugma nga hindi matakos para sa aton sa gihapon naton Ginoo nagahatag sa aton sa kahilwayan. Kung ano ba lang aton nga pilion, ang dalan bala nga pabalik sa iya or pakadto sa iya, kung ang dalan nga pagpabilin sa kalibutan. Kasi bagay ko ng kalibutan, grabe din kasadyahan mo. Kung ato na natawon, grabe ang kalipay na ginahatag sa kalibutan. Pero tandaan naton nga ang iya sa kalibutan, umalagi lang. Pero ang kalipay nga mahatag sa aton Ginoo, sa aton ang katawhay, ang kalinong, kung nala kita sa layo sa aton Ginoo, inaiya wala sing katapusan. Bisan patuod nga mag-antos kita gyapon or may pag-antos gyapon nga mag-abot sa aton. Pero kung nala kita sa aton nga Ginoo, ang aton Ginoo yan nagabulig na sa iya mga kaanakan. May pagkabalaka na sa aton kung makita niya nga nabudlayan kita. Managanyan ba ako, nasiling ko na nga wala ang Ginoo nagahatag sa mga trials nga hindi ta masarangan. Siling ta hindi ta na kaya, pero kung isalig ta sa Ginoo, ipangamuyo ta sa iya. Nga hanap lang magsalig ka nga wala sa pagduha-duha. Salig ka sa Ginoo nga ayatag yan niya sa akon o sa ano pa magkalatabo. Aling ititungon nga kita tao lang nagaabot gapon sa ato ng kahuyang, nagaabot gapon sa ato ng kaluya. So ang aton himuon magpangamuyo kita sa aton nga Ginoo nga tagaan niya kita sang kusog, sang kabakot nga malampas sa aton ng tanan-tanan nga mga ginaagya naton sa kabuhi naton. Amo na gani no nga siya nagahulat lang gid sa aton kung saan kita manawag sa iya, kung saan kita magpalapit sa iya, kay nagkakabalaka lang siya sa aton. Tungod nga, hindi siya gusto gani, nga madula ang iya mga katawhan. Hindi siya gusto nga makadto kita sa kalaglagan. So, ano ang ginapaabot sa iya mensahe, no? Kung kita lang manumbalik, kung kita lang magnulusol sa aton sala, sa aton nga Ginoo, pakayo atay di sa kapatawaran sa iya, kag hindi na nato ni pagbalikan, kundi nga heartily magupod kita sa aton nga Ginoo ina iya makadulot kini na sang dako nga kalipay sa iya. Kabalo ko nga hindi hapos nga talikdan ang aton nga mga nakaanda nilabi na gid ang iya sang kalibutan. Pero pakayo naton nga sa bulig sang Ginoo, kay pakamayo naton sa iya nga buligan niya kita nga malampasan tanan. Ako sa una dugay man ko nga nagsiling hindi ako magano sa hindi ko magano sa Ginoo. Hindi ko hindi ako bala control kasi hindi ko ni kabalo, hindi ko mag-share sa pulong sa Ginoo kay hindi ko kabalo. Pero sa amat-amat sa akon nga pagpangamuyo insabat sa Ginoo ang akon nga pangayo sa iya nga ginbuligan ko niya. Ako mismo isa man sa mag-share sang iya nga pulong. So amo ko nga ni siling ko ba sa dinibo ko nga paminsaron wala gyud ko nagunahuna nga ako mag-share mangali sang iya pulong. Wala gyud ko magunahuna nga ako man gali sugit sa iya nga pulong. Kay siling ko ako sa una gusto ko mamati lang ko hindi ko gusto nga maghambal kay nahuya ko, hindi ko kabalo kung paano ko maghambal. Pero kung pabayaan mo gali nga ang Ginoo manghikot sa imo through Holy Spirit, makibot ka na lang kung pamatian mo ang tawag sang Ginoo sa imo kag magsabat ka sa iya, ang Ginoo magabulig sa imo. Kag ang Ginoo hindi magpabaya sa imo bisan pa sa time nga ana sa pinaka-down kag pinaka-worst nga situation sa kabuhi nimo. Kung itugyan masaya ang tanan ng Ginoo hindi gyud magpabaya sa imo. So amo na no, kita ginapabalog sa aton Ginoo sa aton nga ara lang siya nga nagahulat sa aton. Kag ginambal kini nga samtang may tion pa manumbalik kita sa iya kay sila siling na hindi siya gusto nga mamuwala sa iya katawhan. Nagakasubo ang aton Ginoo kung mabalaan niya nga kung makita niya nga ang iya mga kaanakan nagapalayo sa iya kay hindi na siya gusto nga amo sina tungod kay palangga niya kita. Amo na nga naghatag pagid sa lawig pagid nga tsansa para sa aton. Amo na no nga hindi kita masiling nga permi ni kambal permi na pinamatian nga ang Ginoo mabalik na pero mga katawo bing masiling nga
wala pa sila po nang balik tungod kay wala pa gyud nang balik ang atong Ginoo tungod kay luyag pa niya nga lambuton ang iya mga katawhan. Di ba yung mga katawhan nga wala pa nakabati sa iya pulong kag ang iya mga katawhan nga nagpalayo sa iya. So amo na nga kung kita magbalik lang sa atong Ginoo, makaangkon kita ya sang kabuhi nga wala si katapusan. Nga bisan pa nga nagapakatubang kita sa mga pag-trial sa kabuhi naton, sa mga pagtayog sa aton, pero sa gihapon ang aton Ginoo, hindi na siya magpabaya sa aton kun isalig ta lang ang tanan-tanan sa iya. Siya nagahulat lang sa aton, kag nagakabalaka gina siya sa aton. Tungod kay siya mismo naghambal nga ang iya pulong masaligan naton. Ang iya pulong wala nagapaslaw sa aton. Kag ang iya pulong, ang iya mga pulong nagahatag sang promesa sa aton. Nga kung kita lang sa liwat manumbalik sa iya, hindi niya kita pagbayaan o kung papayaan. May mga panahon pa gani nga kita ya magbiya sa atong Ginoo mo, pero ang Ginoo ya hindi gina siya magbiya sa aton. Amo na kayo sa aton Ginoo nga hindi ta matungkad. Kung kita lang sa atong panahona, hindi na ton matakos kung ano ang kadako sa iya gugma sa aton. Kay kung kita lang magtuo ka magbaton sa aton Ginoo, baton naton si Kristo nga aton nga personal nga manluluwas. Kita mangin isa man sa iyang mga kaalakan. Ginambag ni diri no sa Juan 1:12, ginambag diri nga pero ang bisan sino nga nagbaton kag nagtuo sa iya ginataga niya sing kinamatarong nga mangin anak sang Dios. So mula nga kita mangin anak sa aton Ginoo kung kita man magtuo kay Kristo nga aton nga manluluwas, itugyan ta sa iya ang tanan, itugyan ta sa iya ang aton nga kabuhi. Siya na ang maalam sa aton tungod kay yan ang ba ni Jesus Christ gani siya ang dalan, siya ang kamatuoran, kag siya ang kabuhi no. Siya man lang mag-guide sa aton pakato sa atong Ginoo tungod kay hindi kita makalambot sa atong Ginoo kung di pa agi kay Kristo no. So muna batunon ta siya sa aton kabuhi. Hinusulan ta aton nga mga nahimo nga sala. Tungod kay kun himuon ta ina makahatag isang kahamuot sa aton nga Ginoo. Ako natawa naton no, grabe ang pagpalangga niya sa aton. Ayhan kun sa mga kalibutan na nangatawanan nga baladyagon mogtas ka na nga gyawang kakahulat sang tawo nga magbalik sa imo, pero sa gihapon kalaba sa pasensya sa aton Ginoo sa aton. Amo to lagi naging ang mensahe sa aton kanta no. Walaon ta kung wala ang aton Ginoo, wala gid sang dangatan ang aton kabuhi masiling kita nga okay na kuya, tawhay na ko. May na kuya sa pangayoon pa. Pero ang aton Ginoo may ginapangayo sa aton. Nga amo ang aton nga paghatag sang kadayawan kag magpasalamat sa iya. Kaya tawo bikod ma-overwhelm na sang kasulhay. Masiling na nga way nakasapangayoon. Pero malipat kita nga ara pa ang aton Ginoo nga nagahulat sa aton. Pero kung ang tao gani makaangkon na sa pinaka-worst nga bahay sa kabuhi niya, imbis nga magpangamoy sa Ginoo nga buligan kita sa aton Ginoo, sama-sama ginabasol ta pa nga aton ni Ginoo nga ako pahaw kadamo man sang ibanda ka ako gid, tani sila lang, tani hindi lang ako. Pero kung ang tao naton ginpaagom kita sang Ginoo sa mga pagtilaw nga subong sina tungod niya matakos kung diin kita asta bilang iya kana. Bisan pa gani mga Kristohanon na matayog pa gani no sa mga trial sa kabuhi. Bisan pa gani nga mga Kristohanon na tungod kay bilang tawo man lang kita abot pa sa tanang tion nga nagakahuyang kita, nga nagakaluya kita. So hindi kita magkalipat sa pagpangamuyo sa tanang Ginoo nga buligan niya kita nga malampasan tang tanan nga mga nagakatabo sa kabuhi naton.
natawon taman sa aton nga kaugalingon nga basta kita may nga man sang kakulangan sa aton Ginoo. Amo na nga ano niya kita nagatayog niya kita tungod kay gusto niya kita nga tagaan sa pahanumdom nga ops. So nagakalipat ka na sa akon. So kung pwede na siguro mapatiatan tingog sa Ginoo nga nagambal nga ops nalipat ka na sa akon. Nga wala ka na sang panahon sa akon. Pero hindi hindi tan mabatian ang aton Ginoo kundi nga ang iyang pulong kung nagabasa na kita sa Bible kung nagapamati na kita sa mga pagpanulo sa aton naga-remind ang pulong sa Ginoo nga ara lang siya nga nagahulat sa aton. Lang siya nga handa nga magbaton sa aton bilang iya mga kaanakan. Ito makita nga nagahulat gid siya sa aton kay hindi siya luyag nga magpalayo kita sa iya. So kung kita ara sa aton Ginoo hindi man mahapos nga upod sa aton Ginoo tungod kay wala man aton Ginoo lang siling nga kung magbalik ka sa akon kung magpasakop ka sa akon tawhay ka na kundi nga ginatistingan pagkikita kundi kita asta kung na kita sa Ginoo kung bala magapabilin kita sa luyo sa aton Ginoo o kung magabuhi ang aton nga mga kamot sa aton nga pagkapiyot sa iya. Mula nga pangamiyon ginaton nga ang Ginoo amo ang maguyat sa aton kung kita ang magkapiyot sa kamot sa aton Ginoo. Sigurado gid nga maabot ang may mga panahon gid mag-aabot ang panahon nga kita makabuhi pa sa kamot sa aton Ginoo. Pero kung pangamiyon naton nga ang Ginoo magkapiyot sa aton sigurado gid nga hindi kita makabuhi sa iya kamot kaya nga aton Ginoo hindi na siya gusto nga buhian ang iya mga kaanakan. Hindi siya gusto nga matumbang iya nga anak. Gusto niya na iya kapta niya na. Amo na ang aton nga dapat aton nga tandaan. Amo na nga ara sa aton kung bala magapanumbalik kita sa aton Ginoo o kung magpapilin kita sa aton nga mga ginahimo. Pero tandaan naton nga aton Ginoo nagahulat lang sa aton. Nagahatag pa gid sa aton sang chance nga manumbalik kita sa iya. Kay siya nagakabalaka sa mga katawhan niya, sa mga matarong nga tawo nga nagapasakop sa iya, kag nagasalig sa iya. Amo lang kadako sa gugma sa aton Ginoo nga bisan pagani ang tawo nga nakahimo na sang tuman kadako nga sala kung magpangayo lang sang kapatawaran sa aton Ginoo kung maginusol lang sang iya sala kag mag-angkon sang relasyon sa aton Ginoo paagi sa pagbato niya kay Ginoong Kristo nga bilang iya personal nga manluluwas patunon niya sa gihapon kung dili sa kalibutan naton niya kung grabe nang sala nimo ti kung nakahimo ka sa dako nga sala miyara ka nga punishment nga mabaton miyara ka nga mabaton nga judgment nga para sa imo pero sa aton Ginoo ang aton Ginoo handa nga magpatawad sa aton nga nahimo nga mga sala. Bisan patuod nga makaangkon ka sa punishment sa duta pero amo na siya amo na siya ang consequence sa aton nga mga nahimo pero bisan pa nga gisilutan kita sa aton sala diri sa duta dapat magpangayo gyapon kita sa patawad sa aton Ginoo agud nga batunon niya kita na bilang isa sa iya nga mga kaanakan kay kun himuton na magakalipay na siya kung ang iya nga anak magbalik sa iya. Tandaan naton ang aton Ginoo mahigugmaon ang aton Ginoo mapinatawaron kag ang aton Ginoo naghulat lang gid sa aton kung saan kita magpanumbalik sa iya. Ara sa aton ang pag decide kung bala magbalik kita sa aton Ginoo o kung magpabilin kita sa aton nga na ginahimo kag nakaanda na nga buluhaton. So hopefully nga nakuha naton sang lesson ang aton nga verse nga pamalantungan sa siningatyon no nga ang Ginoo nagahulat kanya sa iya nga kaanakan nga magbalik sa iya. Nagkakasubo na siya kung may anak siya nga magpalayo sa iya kay hindi na siya gusto kami mawala.
amo na ginhambal giniya diri no sa Isaiah chapter 30 verse 18. Pero nagahulat ang Ginoo nga magpalapit kamo sa iya agud kaluoyan niya kamo. Handa siya nga ipakita ang iya pagkabalaka sa inyo kay ang Ginoo matarong nga Dios kag bulahan ang tanan nga nagasalig sa iya. So hopefully nga nakuha nato ni isang lesson no nga ang atong Ginoo nagahulat lang sa aton kag ang atong Dios matarong. Amo na nga kung kita magpanumbalik sa iya nagakabalaka gina siya sa aton. Kag bisan pa gani no nga nagakawili kita sa kalibutan sige pa makita nato ang kabalaka sa aton Ginoo para sa aton. Kaligyaran lang sa aton kung sano kita manawag sa aton nga Ginoo. Ay parehas ang pandemic nga nag-abot sa aton ato kulaton lang taon ato ya palawagan ato sa aton Ginoo para sa aton tungod kay ang katawhan nawili na gid sa iya sa kalibutan kay ang katawhan nagapalayo na gid sa aton nga Ginoo. Mas nagasalig sila sa ilay kasarang o kon sa kasarang sa ginahatag sa kalibutan. Nalipat na ang tawo nga mayara nga Dios nga aton nga dapat nga dalangpan. Mayara kita nga Dios nga mo ang aton nga dapat nga palapitan. So salamat gid sa sining tion no nga nagupod kamo sa akon sa pag pamalandong sa pulong sa aton nga Ginoo. Hopefully nga magapabilin nini sa aton nga mga balatyagon. Kag tandaan naton nga aton Ginoo nagahulat lang sa aton kung saan kita manumbalik sa iya. So hindi naton dapat pagpatugayon no nga magbalik sa iya. Dapat kita mahinusol na sa aton mga sala, magpangayo na kita sa kapatawaran sa aton Ginoo kag dapat meron kita nga personal nga relasyon sa aton Ginoo paagi kay Kristo nga iya anak mo ang nagluwas sa aton amo nagtubo sa aton nga mga sala. So siya ang nagpabalik sa aton kang tanan sa aton Ginoo. So atong himuon batunon naton siya bilang aton nga personal nga manluluwas kag talikdan naton aton nga mga nakaantang kinahimo. Hindi man tayo na mahimo sang gulpi kundi nga pamayon ta sa Ginoo nga buligan niya kita nga maamat-amat nga mabayaan naton ang aton nga nakaandan. Binigid ko ni na buluaton nga iya sang kalibutanon. So as we close magpangamuyo kita kag salamat kit sa tion nga kamo nangin kaupod ko kag kamo nagpamati sang pulong sa aton Ginoo. Hopefully nga magapabilin ni sa aton nga mga balatyagon kag maging reminder ni sa aton kag maging challenge sa aton nga wala kita sa iban nga dangpan kundi ang aton nga Dios gid lang nga mo nagtuga sa aton kag wala kita sang iban nga pagasimbahon kundi nga aton nga Dios nga amo ang kahibalo sang aton nga palaabuton kag ang aton nga Dios nga mahigugmaon sa aton. So karami isang privilege nga ginatag sa aton Ginoo sa aton kung aton lang tawon tungod kay mapinatawaron siya sa aton. Gusto niya magbalik ang iyang katawhan sa iya. So magapangamuyo kita sa pitakop na sa aton nga ilikuton sa sininga aga. So let's pray. Father in heaven, Ginoo, salamat gid sa sining lesson nga amon nga nakuha sa amon nga sa imong pulong akon gindala sa sining aga. Kabay Ginoo magapabilin ni sa balatyagon sa kada isa kag kabay nga mangin reminder ini sa amon Ginoo. Nga ara ka lang nga nagahulat sa amon, ara ikaw nga nagakabalaka sa amon, kay ikaw Dios nga matarong akon kami lang magasalig sa imo kag magatuo sa imo. Hindi mo kami pagbayaan o kon pabayaan. Kabay Ginoo nga mangin bukas sa amo na huna kag tagipusoon Ginoo nga ma-absorb na mo lang yung mga pulong nga para lang ikaw nga nagahulat sa amon nga kon kami lang maghinusulo sa amon mga sala magbiya sa amon nga mga ginahimo labi na gid sa baluaton sa iya sa kalibutanon makaangkon kami Ginoo sang kalinong sa imo liyo sang walay katapusan nga kalipay
kag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Maangkon malamon Ginoo ang imong nga pagpakamaayo sa amon. Salamat kay Ginoo nga wala sa ring sablag ang amon nga ilikoton sa sining aga. Kag salamat man Ginoo sa imong nga pagbulig sa akon Ginoo nga na-share ko ang imong nga pulong sa sining aga. Ikaw na Lord ang maalam sa amon sa mga nabilin pa namon nga mga ilikoton sa sining tion Ginoo. Na-pray ko man Ginoo sa imo mga naga-mobile ubayi sila Ginoo nga makaabot sila Ginoo sa ilang kaladtuan nga safe Ginoo kag sa mga kadto pa sa tagsa ka trabahoan na binigyan sa mga therapist Ginoo sa mga naga-massage Ginoo nga mga apareho ko sa mga kanilang nga nagamasahe sa nagkalain-lain man nga mga massage clinic Ginoo. Ikaw na Lord magubay sa amon kag tagay kami Ginoo sa mga client nga mangin sabat sa amon nga mga pagkinahanglanon sa matag-adlaw nga tanan Ginoo. Sa mga masakit man Ginoo, ikaw na Lord ang mag-ayo sa ila tanduga sila Ginoo. Kagamitan man nila mulong Ginoo nga ginapang intake nila Ginoo nga makabulig nga magdasig nga mag-ayo ang ila mangirabatsa Ginoo. Sa amon nga maabot nga anniversary Ginoo, ikaw na Lord ang maalam sa amon. Ikaw man Lord ang maghimuno sa amon nga mga panginahanglanon Ginoo. Tuod ikaw Dios nga gamhanan kay ikaw nga Dios nga Ginoo, ikaw nga Dios nga nagasabat sa amon nga mga pangamuyo sa imo. Ikaw na Lord ang maalam sa amon nga mga buluhaton Ginoo. Tuod mo wala ikaw, wala kami sa kasarang sinitanan Ginoo. Sinitanan Lord, ginabalik ko sa imo nga medako ang katayawag nga magpasalamat paagi sa imo mugto nga naka Jesus nga amon Ginoo. Amen. Amen. Salamat man sa mga nagpamati kag mag-view sa aton nga live sa sining nga aga sa liwat gud kami pagya sa kabay pa sa giapon ng aton nga Dios. Padayon sa pagpakamayo sa aton tanan-tanan. Good morning, back to normal modulation. Pangapi na sa manog pangapi kay mga naman ko. Oras na. Salamat kay Lord sa mensahe sa ating Panginoon. Speech feedback and browse by touch resumed. Back button.